Tama. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO Certified, World-Class Quality. Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi Metro Bacolod, mayong gabi kabugusan nga Western Visayas. Welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Sabado, Mayo 28, tuig 2022. Makitan kita live sa mon official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod kag mabatian pag sa www.aksyonradyobacolod.com.ph. Ang yutag balita, Aksyon and Defensor Disay. Gagkaroon sa aton mga headliners, una sa mga balita lokal, lalaking nagreklamo batok sa pulis kag duha ka himata sini ginlampusan sang ila tupad balay. Samtang pila ka mga manunudo sa Bacolod ginaligar wala pa nagpabakuna batok COVID-19. Sa mga nagapanguna nga balita national, presyo sang diesel ginalantaw nga magasaka samtang presyo naman sang gasolina maganubo sa masunod nga semana. NTC ginmando sa telcos nga maghatag paandam sa publiko batok sa job tax comes. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:05. Detalye sa aton mga nagapanguna nga balita lokal pagkatapos lamang sa mga ini. Si Mami at si... Alamin kung paano sumali sa... ACS Millones! ACS Millones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Dito medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwag nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang mga continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para maligawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera,
typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sinig nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Una sa balita, una sa aksyon. Kagkaroon sa detalya sa ngaton mga nagapanguna nga balita lokal. Ginalantaw sang Police Station 8 nga posible konektado sa reklamo batok sa pulis ang pagsulong sa isa ka lalaki sa balay sang tatlo ka mga maghimata sa Purok Wagon Barangay Singkang Airport syudad sang Bacolod nagligad nga Mayo 25 sang gabi. Suno kay Police Major Joery Puerto ang hepe sang Police Station 8, pilason si Romel Lapore ang nagreklamo batok sa pulis. Ang iya tiyo nga si Johnny Lapore kag bayaw nga si Ray Galema sang ginsulong sang suspect nga ila tupad balay nga si GM Oliveros 34 anyos. Dugang pa ni Puerto nagkagwa na sa hospital ang tatlo ka mga biktima matapos ginlampusan sang matig-ang bagay sang suspect nga natalanan naman nga mag-file sang kaso nga physical injury sa masunod nga semana. Nagwa sa investigasyon nga nagwa sa gate ang tatlo ka maghimata matapos nakabati nga ginlampusan sang suspect ang ila gate nga gintunaan naman sa paglampos sa ila sa matig-ang bagay. Suno kay Puerto sa ila pagpangusisa, posible konektado ang insidente sa pagreklamo ni Romel sa pulis nga si Staff Sergeant Ferdy Viñas. Madumduman, aligasyon ni Romel nga nagatrabaho ini sa litsyonan ni Viñas sang siya ang ginkastigo pero ginpanginwala ini sang pulis nga nagpahayag nga iya lamang ini nasumbagan o kung nasumbagan bangod sa delay nga pagluto sang litsyon. Samtang ginpahayag naman ni Puerto nga si Oliveros wala na sa Barangay Singkang Airport kag ginapatihan nagpanago na sa syudad sang Escalante. Sa ibang nga balita lokal, ginkompirmar ni Councilor Inesito Novero ang chairman sa Committee on Education nga may pila pa ka mga manunudlo sa division sang DepEd sa syudad sa Bacolod nga wala magpabakuna bato COVID-19. So kay Novero, sa pihak sang inisyatibo nga ginhimo sang iya tatapan, kaupod man ang pamunuan sa nga mga departamento mayara sang personal nga mga rason nga ginatindugan ang ini nga mga individual. Dugang pa ni Novero, magadepende na sa DepEd National ang paghimo sa nagakaigo nga desisyon kung kaga regulasyon angot sa posibilidad nga pagpatuman sang expanded face-to-face instruction sa pagbukas ng klase sa masunod nga school year. Ginhingyo naman sang local school board sa syudad sa Bacolod ang bulig sang city accountant angot sa kinahanglanon nga supplemental budget para sa pagpakaayo sa mga eskwelahan kag pamakal sa mga kinahanglanon nga mga equipments. Suno kay Councilor Inesito Novero, aprobado na sang local school board namlag lamang
ang tagsa ka mga priorities ng nagkalain-lain nga mga bulutuan. Apang aminado ini nga may mga kakulangan sa pondo para sa mga proyekto. Dugang pa ni Novero, base sa lokasyon nga ginhatag sang syudad, ang school board mayara sang 200 milyones pesos nga pondo para sa 2022. Klaro naman sa konsehal nga hindi maapektuhan ang pagpatuman sa mga proyekto sa pihak sang matabo pa nga pagkambyo sa administrasyon sang lokal nga panguluhan sa syudad umpisa sa Hunyo 30. Apat ka mga barangay sa probinsya sa Negros Occidental ang gindeklarar bilang mga drug-free barangay sa bago lamang natapos nga 13th or 39th Regional Oversight Committee on Barangay Drug Clearing sa syudad sa Iloilo. Sunog kay PDEA 6 Regional Director Alex Tablate sa kabilugan, 11 ka mga barangay sa Western Visayas ang nakapasar sa deliberasyon. Ang apat ka mga barangay sa Negros Occidental ginalakipan sang Barangay 1 sa syudad sang Cadiz, Barangay Kambugsa sa Banwa sang Hinigaran, Barangay 11 sa syudad sang Victorias, kag Barangay Central Tabao sa Banwa sang Valladolid. Samtang nagdangat na sa 336 ka mga barangay sa Negros Occidental ang gindeklarar nga drug-free barangay. Nadakpan ng isa ka drug maintainer sa bypass operation sa mga katapos sang otoridad sa Purok Narabaybay, Barangay Udso, syudad sang Bacolod, pasado las 12 kay nasang udto. Ang nadakpan ginkilala sa kay Shirley Genova, 54 anyos, kag nakuhaan sang 8 ka plastic sachet sa ginasuspetsuan shabu nga may market value nga 81,000 pesos. Sunog kay PDEA Jorams, nakalabot sa ila ahensya ang report nga ginagamit ni Genova ang iyabalay bilang suluyupan sang shabu sa mga driver kag helper sang truck nga nagahakot sa mga produkto halin sa Breadcoport pakato sa ibang lugar. Kalakip sa mga naaresto amo sa Jerry Lozada, 47 anyos, Roberto Magvilla, 54 anyos, kag Joel Go, 32 anyos tanan sang Purok Narabaybay, Barangay Udso, syudad sang Bacolod. Ang mga nagkaladakpan priso karon sa custodial facility sang Police Station 2 kag magapangatubang sa kaso sa idalom sang RA 9165 o kon Dangerous Drugs Act of 2002. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time alas 6:16. Pabasko gangin kayong lawas, mag-inom sa Alamin kung paano sumali sa ACS-Milyones! ACS-Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS-Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy, kay pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Pagsuwat nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod, ang Mang continuous rin ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon.
Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Presyara tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll para malikawan ang sunog. Nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Sa aksyon! Ang pagpabilin sa healthy levels ng vitamin D sa lawas makabulig para sa youthful kag healthy cognitive function. Ang Life Extension Vitamin D3 may dako ini nga papel sa aton lawas bangod nga ginasuportahan man sini ang aton bone health kag immune system. Ang kada soft gel himo sa extra virgin olive oil nga may additional rosemary extract agud nga ipabilin ang freshness kag potency kun inumon. Ang LE nga marka sa kada soft gel
Isa ina siya ka pamatuod nga original kag authentic ang ginabakal kag ginainom nga life extension vitamin D3. Subong maulano ng tiyempo, manami gid maghigop sang mainit nga kape. Ang manami pagid kon life extension coffee mix ang imo iya ginainom. Bangod, ang LE Coffee Mix pinakauna nga ready to drink coffee mix nga may vitamin D3 kag dako man sini ang mabulig agud nga pabaskugon ang aton immunity. Una sa balita, una sa aksyon. Kagkaroon sa detalye sa aton mga nagapanguna nga balita nasyonal, ginalantaw sang Uni Oil Petroleum Philippines nga may bag-o o kung may pagbag-o sa presyo sang gatong sa masunod nga semana. Sa fuel price forecast para sa Mayo 31 tugtong Hunyo 6, ginpahayag sang Uni Oil nga ang presyo sang diesel mahimo magsaka sang piso tubtob piso kag 20 sentimos kada litro. Ang presyo naman sang gasolina ginalantaw nga maganubo sang 1.50 tubtob 1.60 kada litro. Epektibo Mayo 24 madumduman sa nagpatuman sang saka sa presyo sang gasolina sang 3 pesos kag 95 sentimos sa kada litro, kag nagpanubo naman sa diesel sang 2 ka pesos kag 30 sentimos sa kada litro. Ginaklaro ni Health Secretary Francisco Duque III nga wala pa sang minaaprubahan nga bakuna batok sa monkeypox virus. Suro kay Duque, ginatalakay pa sang DOH kaupod sang World Health Organization kung diin makabakal sa monkeypox antivirals sa tiun nga may ma-record nga outbreak sa pungsod. Sa karon, may direktiba na si Duque sa Pharmaceutical Division nga magkooperar sa Research Institute for Tropical Medicine kag FDA para sa posibilidad nga makuhaan sang antivirals. Una ginpahayag sang World Health Organization nga hindi pa available ang monkeypox vaccine sa madamo nga lugar sa bilog nga kalibutan. Ginmando sa National Telecommunications Commission o NTC sa tanan nga telecommunication firms nga maghatag paandam sa publiko batok sa job text comes pagi sa message blast halin Mayo 28 o kung subong nga adlaw tubtob Hunyo 4. Ginpahayag sang NTC nga ini may koneksyon sa pagtingwa nga mapabakod ang information drive batok sa proliferation sang job text comes. Ginapapasa ang dito Globe kag Smart sang compliance report sa adlaw o kon antes ang Hunyo 8, 2022. Ginmando man sa tanan nga NTC Regional Directors kag officer in charge nga magpa-interview sa mga radio kag TV programs agud nga mapaandaman ang publiko batok sa nasambit nga scam. Ginanunsyo sang Private Hospitals Association of the Philippines Incorporated o PAPI nga nakarecord ini sang jutay nga pagsaka sa hospital admission bangod sa COVID-19. Apang ginpayag ni PAPI President Dr. Jose de Grano nga manageable pa kag wala man sang kinahanglan kabalakan tungod kalabanan sa gina-admit hindi malala ang kondisyon. Adlaw sang Biyernes ginreport sang Health Department ang 209 ka bagong nga kaso sang COVID-19 kag yara naman sa 2,422 ang aktibo nga kaso. Samtang nagapati ang mga analyst nga ang naobserbahan nga pagsaka mahimo maangot sa presensya sang mas makalalaton nga Omicron sub-variants sa Pilipinas. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:27. Inyo ginpamatian ang kabugusan nga detalye sang aton mga balita. Dili lamang sa Action Balita Evening Edition, karon nga adlaw Sabado, Mayo 28, 2022. Happy birthday sa amon ka Action Marlon Genovea. Sa liwatan nyo itong balita, Action and Defensor Lisay. Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Action Radio #1.